Mga kapuso, presyo sang itlog posible magsaka sa masunod nga semana bangod sang ginatanaw nga pagsaka sang demand subong nga Burr months. Sini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Sa tion nga magsulod ang Burr months, amat-amat man nga nagasaka ang presyo sa mga balaklon. Isa na diri ang presyo sang itlog. Sa Pavia Public Market, ginabanta nga magasaka sa 20 tubtub 30 sentimos ang presyo sang itlog sa masunod nga semana. Ang trade daan tag 3 pesos. So itakop mo 6 pesos na. Ala lang iba ng daan nga customer maayo 5. Hindi na namon ipatong ang 6 pesos ay hindi sa ilaman. Kung sang una, isa ka tray sang itlog ang ginakonsumo sang pamilya ni Manang Donna kada semana. Subong, mas nagnubo bangod nagakinot na sila. Pang-adlaw-adlaw. Siyempre mahal man gid ang balaklon subong man, di mamanigar nga mahal na gid man. Damo na gid man ang kuan subong nga nagsalalaka na. Tapos magnegosyo ka, hindi ka na makakakuan nga parehos ng una nga manami pang flow sang business. Nagabili subong sang 8 pesos ang pinakagamay nga itlog samtang 11 pesos naman ang presyo sang pinakadako. Diri sa poultry farm sa Oton, Iloilo, nagadangat sa 400 trays kada adlaw ang ma-harvest nga itlog. Subong pa lang ginapanghandaan na ang pagtaas ng demand sang itlog, ilabi na nga padulong na sa holiday season. Labanan niya kada tuig, basta magpakadto na December, gasaka gid man ang itlog kapin pa mag-Christmas na mag-New Year, mo saka gid man. Madali man na pagtapos na balik naman. May forecast na sa yang aton nga mga commercial farms. Kay mahapos na nila yang ma-forecast kung bilang nila i-produce for specific period of time. Samtang nagapabili naman sa estable ang supply kag presyo sang karne sa manok sa merkado. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.